pulang may pangarap, ang banal na pangalan. Sa langit may mga bituin, parang ngiti ng ating pangarap. Bombo kahit kanino, sa ating nagbibigay saya. Kahit gaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Pamasko di lang dahil sa pera, kundi para sa ating kasiyahan. Ang karuling mula noong una, sa Pasko pinaghandaan. Kusa ng Star FM at Bombo, palakasin nating kultura. Kaya programa'y isinulong sa kapwa at pamayanan. Bombo, radyo, musika, nagpapatibay sa ating kultura. Di mag-aalinlangang ipakita ang talento sa musika. Bombo, radyo, musika, naghahatid ng saya. Tayo na't magsama-sama sa pamaskong musika. Bombo, radyo, musika, nagpapatibay sa ating kultura. Di mag-aalinlangang ipakita ang talento sa musika. Bombo, radyo, musika, naghahatid ng saya. Tayo na't magsama-sama sa Bombo, radyo, musika. Tayo na't magsama-sama sa Bombo, radyo, musika. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, akong siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa.
Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buo kong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba pa prinsesa. Puso ko, katulad ng o aking prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Sa bayan ng lupang hinirang, ako ay sinilang, kung saan sumisikat ang mukha ng haring araw. Kayumangging ginto ang kulay, may sariling kultura at buhay. Sa lupa ng mga bayani, tayo ay sinilang, kung saan nagniningning ang mga bituin sa langit. Nakaukit ang kasaysayan, nagsariling lahi at kabayanihan. Ito ay kanta, pag-ibig ang awit. Ito ay kanta, kapayapaan ang tinig. Ito ay kanta, kalayaan ang himig. Ito ay kanta, para sa bayan, para sa bayan. Ito ay kanta, ito ay kanta, ito ay kanta, ito ay kanta. Sa lupa ng mga bayani, ako ay sinilang, kung saan nagniningning ang mga bituin sa langit. Nakaukit ang kasaysayan ng sariling lahi at kabayanihan. Ito ay kanta, pag-ibig ang awit. Ito ay kanta, kapayapaan ang tinig. Ito ay kanta, kalayaan ang himig. Ito ay kanta, para sa bayan, para sa bayan. Ito ay kanta, ito ay kanta, ito ay kanta, ito ay kanta. Dugo at diwa ko ay mahiwaga, alab ng puso ko ay ang aking sandata. Bayan o bayan, nasa iyong kamalayan ang tagumpay. Bayang magiliw, perlas ng silanganan. Alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y nagulat.
morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo
Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Isa ka mahidaiton kag malipayon nga bagong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo kag aton karon ginasaulog ang kapiestahan ni San Calixto, Santo Papa kag Martir. Ining santos nga martir nagula sang iya dugo tungod kay Kristo. Wala siya mahadlok sa pamahog sang mga hukom kag tungod sini iya nadangat ang ginharian sang langit. Mga muyo kita. O Ginoo imo ginpili si San Calixto, Santo Papa, sa pag-alagad sa simbahan kag sa pagpalapnag sang debosyon para sa mga minatay. Kabay nga paagi sa pagpanaksi sang iya pagtuo, mapabakod kami agud nga maagaw kami gikan sa pagkaulipon sang kamatayon kag madangat namon ang walay katapusan nga kabuhi. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga matuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 12, versikulo 1, tubtob 7. Sang magtipo ng linibo ka mga tao, sa bagay nga nagatinapakay sila, si Jesus nagsugod sa pagsiling sang una sa iya mga gintutunan. Mag-andam kamo sa lebadura sa mga Pariseyo, nga among pagpakuno-kuno. Wala sang ginatapakan nga hindi mabuksan, wala sa natago nga hindi mahibaluan. Gani, ang nasiling ninyo sa kadulom, mabatian sa kasanag. Ang ginhutik ninyo sa mga kwarto, iwali sa mga atok. Nagasiling ako sa inyo, mga abyan ko, hindi kamo mahadlok sa mga nagapatay sang lawas, kag pagkatapos sina, wala na sing sarang pangamahimo. Paandaman ko kamo kung sino ang dapat ninyo kahadlukan. Kahadlukin ninyo siya, nga sa tapos makapatay, may gahom pa sa pagdagbong sa impyerno. Oo, nagasiling ako sa inyo, kahadlukin ninyo siya. Hindi bala duha ka kwarta ang bili sang 5 ka magagmay nga mga pispis? Apang wala sang bisan isa sa ila nga ginkalimtan sang Dios. Bisan ang buhok sang inyo ulo na isip na tanan. Hindi kamo magkahadlok, mahal pa kamo sa madamo nga mga pispis. Ang aton nga ebanghelyo sa sininga adlaw nagadulot sa aton sang konsolasyon. Ilabi na gid sa aton nga pagpadalom sa aton pagkilala sa pagpalangga sang Ginoo sa aton, sa tagsa-tagsa sa aton. Sa mga tinaga ni Jesus, ilabi na gid diri sa parte nga paghambal niya, nga bisan ang buhok sang inyo ulo, naisip inatanan. Kung aton inipadaluman, ma-amaze gid kita sa pagigugma sang aton Ginoo sa aton. Tagsa-tagsa sa aton, kilala niya. Hamako naton, kabalo ang Ginoo kun pila ang buhok sa aton mga ulo. Bisan kita, wala kabalo kun pila ang aton buhok sa ulo, pero ang aton Ginoo kabalugid. Ini nga ginhambal ni Jesus, nagahatagid sa aton sang confidence sa pagpalangga kag pagkilala sang aton Ginoo sa tagsa kag isa sa aton. Kag diri sa mga tinaga ni Jesus, mabatyagan naton ang madalom nga pagigugma sang Dios sa aton. Kung ang Ginoo nakaisip sang tanan nga buhok naton sa aton mga ulo, ang hambal ni Jesus, may dapat pabala kita nga kahadlukan. Ang aton ebanghelyo sa sininga adlaw nagaimbitar sa aton sa pagbutang sang aton confidence sa paghigugma kag pagkilala sang Dios sa aton. Bisan wala pa nato na hambal ang aton mga problema, bisan nagapakigbato kita nga solo,
Sa mga problema sa aton kabuhi, wala gid kita sang dapat nga kahadlukan. Bangod, kilala kita sang aton Dios. Kung napasad ang aton pagsalig sa iya, bisan ano pa kadako ang aton problema, confident gid kita nga magpadayon sa aton kabuhi. Amo ini ang ginatawag nga pagtuo. Ang kabuhi wala nagahatag sa aton sang puro lang smooth sailing nga pagpangabuhi. Ginagaan man kita sa mga problema, sa mga ups and downs, sa mga storms in life. Kag sa sini nga mga okasyon, kung sa diin dawala na kita sang mahimo para sa aton kaugalingon o kung para sa aton nga mga pinalangga sa kabuhi o kung kaisa helpless na kita sa sitwasyon. Sa sini nga mga okasyon sa aton kabuhi, mas ginaimbitar pagid kita sang aton nga amay sa pagsalig sang iya kaayuhan nga indi kita mag-isahanon. Amo nga wala kita sang dapat kahadlukan. Kay ang Ginoo mas dako pa kaysa aton mga problema. Ang Ginoo mas labaw pa sa aton mga preoccupations. Ang Ginoo labaw pa kaysa aton mga ginakahadlukan. Kinahanglan lamang naton nga magsalig sa iya, magpalapit sa iya, kag indi gid kita mapaslawan. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa inadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine,